Ginbawian sa kabuhi ang 36 anyos sa si Police Master Sergeant Gerald Florentino matapos maksidente ginamaneho sini ang motorsiklo sa bahin sa barangay Matabang, Talisay City, Probinsya ng Negros Occidental. Sunod sa Talisay Police, padulong sa trabaho si Florentino sa nag-overtake ini sa ginasundan niya SUV. Nasagaid pa sini ang SUV kag nagdiretso sa nakapark na truck. Bukod sa impact, nakaagom inisang pila sa ulo kang ibang pakabahin sang lawas. Natala na nga magatubangay ang imatas ng biktima, driver sa SUV kag tag-iya sang truck. May ara ka possibility no nga dasig ang iyak nga pag-drive, and then isa man ka factor nga ang aton da nga mga solar lights no. It's because nga line ng chimpo, so medyo madulom ang ina nga lights kaga possible wala niya ni natalupangdan ang naka parada nga truck.